Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, tricycle driver narakpan sa nagpanguha sang 400 kilos nga scrap sa ginatukod nga ospital. Pumuluyo sa 5th District, wala dapat sang kabalakaan apisar sang madamo enkwentro nagluntad sa lugar. Sa balita nasyonal, 6 ka presidential candidates nagkumpirma nga makigbahin sa Pilipinas Forum 2022. Masobra sa 140,000 ka mga manunodlo magaserbe sa eleksyon. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugawahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Abril 30, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabato. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sila. Share tayo. Share. Yes, good morning mga ka-aksyon. Good morning, Aksyon Dorel. Mayong aga, Action Boy, kag happy weekend sa imo. Yes, happy Sabado gali no nalipat ako yang Sabado karon nga adlaw no. Hindi malipat kay naka-desisyon 2022 ka ganay nga outfit. Ka uniform mo na ginaya every Saturday. Ay, correct. Kaya mo nang aton karon nga program. So, mayara kita karon nga mga bisita karon nga magapapili sa sining palabuton nga eleksyon no. We might as well know them. Ay ila plataporma, ila programa. Okay? Sige. Pero libre na yan para sa ila. Ha? Libre na para sa mga gina-offer na nga libre sang Aksyon Radio para makabulig man sa aton nga mga ka-aksyon lang nga makadesisyon sining 2022. Correct. Sa mga nag-monitor dito sa Facebook, like, follow, and share lang kita sa aton sining FB Live. Good morning sa inyo mga ka-aksyon. Ano na? Uy, Ano to? Doon nakibot ako. gulpi ito yaw. Ba't ganun? O Sige, sige. Good morning kay Connie Laparan. Stay safe and God bless man sa imo. Alex Fuentes, good morning. Kay Dennis Richard, Tibor Roma, good morning Dens. Dira sa may Banwasan San Enrique. Kay Marieta Tumlos, good morning. Action Boy from Tumlos family. Dira sa may Binalbagan. Yes, Uy, mayong aga. Mayong aga ha, mga taga Binalbagan, kag sa mga parente ko, dadamo ko mga parente mo sa banwa sang Binalbagan, no? Good morning gidara sa inyo tanan, no? Hindi tanan kamo pag isa-isahon, ano? Kay, kami may mga parente, kami da sa Canmoros naman niya. Canmoros kamo ya? Binalbagan, Kami ya daw drabla sa Paglaom. Paglaom. Damo ko da parente. So good morning lang dira sa inyo, ha? Yes. Basi mga parente ko to, mga parente mo sa parente mo. Basi Pinarentehan na kita, parente mo. Lolo, takaguro. Nadunlan. Dunlan ko. Lolo or tito. Inang parente mo, parente ko, parente natin tanan. Parente nating lahat. Sama-sama tayo Pilipino. Alex Fuentes, good morning dara. Kag oy sa mga nagapangapi dira, ako ya gusto kita myon ni permi ang nagapangapi bala sa mga kapihan dira. Maang aga gid sa inyo ha, kag ang DK kapihan dira sa La Carlota, good morning dira sa inyo. Kapihan ni Lani. Kapihan ni Lani, sa ginapangapihan bala ni Winston Goles dira sa Pontevedra. Nasa din paging mga kapihan da, no? Nakapihan ni Georgia. Sa Ugsaran. Pwede ko rin patukod, naguro kapihan sa Ugsaran ay. Doon ka namin Oo, nakanami mati. Ikaw, be, patindog na negosyo, be. Ugsaran. Sige, makita ko na Ugsaran. Pwede na Ugsaran sa tupad balay ko. Ugsaran sa tupad mo bala. Gusto, no? Oo.
Doors di way ka man ugsaran, nagtupad balay kung ugsaran may mo unta ugsaran kapihan. siya. Pwede mo Dami nagura. introduction mo, pero do ka setup, do ka... Daw ka para open, lang daw sa ka inyo garden balay, lang. Open garden ng kape. Oo. Oy, sige. Ah. So, wala may pa-register kapihan sa ugsaran na. Kasi wala, ako na bala. Wala tulatan nyo lang. Kompetensyahan ta ang Barnes Cafe. Oo. Ems Amoso, morning dira sa imo, Mami Ay, Ems. good morning, Mami Ems. Grabe, kagapon ang iya pamandong. Gani Ano? man. Nadlok mo Ay, itom. ara, nagali. Standby na sa mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Sa detalye na sa ato nagapaguna nga mga balita lokal, nakarecover naman sa kapin 400 ka kilo sang scrap sa isa ka tricycle driver sa barangay Villamonte, Ciudad San Bacolod, gahapon sang kagahon Biyernes. Ang nalakpan, kilala kay Danilo Espinosa, 40 anyos, residente sa Purok Pag-asa, Barangay Estefania, sa dinsuno kay Bacolod City Police Station 4 Commander Police Major Richie Gohe. Nadakpan si Espinosa pasado las 2 ang takna sa kagahon, samtang nagapatigan sang pagpatrolya ang kapulisan. Mga kabilya kay iban pang metal ang na-recover kay Espinosa. Sa pagpausisa sa kapulisan, ebaluan nga nakuha ni Espinosa ang mga scrap sa gina-construct nga ospital sa Barangay Bata. Sa pagpagiangot sa Police Station 3, ebaluan man ni Gohe nga makatatlo na kabeses nga nahimo ang ining pagpangawat. Mismo ang security guard nga naka-duty sang gabi mo nagsugo sa kay Espinosa nga kuwaon ang mga kabilya. Bagod sinigid pag ni Gohe nga ang gwardya mo ang mastermind sa pagpangawat. Preso na karon si Espino sa custodial facilities sa Police Station 3 para sa nagakaigo nga disposisyon. Wala sang dapat kabalakan ang pumuluyo sang 5th District apisar sang sunod-sunod nga enkwentro kag insidente sa pagwigit sang isa ka bangkay nagligad nga semana. Suno kay Negros Occidental Police Provincial Office o Nokpo spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, wala pagid sa impormasyon nga may angot sa politika ang amo nga insidente. Dugang pa rin Donasco, ginatagan naman sang direktibang kapulisan nga mangin alerto sa taran nga tinion. Ang 5th District ang ginambugosan sang syudad sang Himamaylan kung mga banwa sang Binalbagan, Hinigaran, Moises Padilla, La Castellana, kag Isabela. Samtang nagtukod naman sang duha ka mga task force ang Bacolod City Police Office bilang pagpanghanda sa maabot nga 2022 national and local elections. Una diri amo ang Quick Response Force nga magapabilin sa dalanon para handa nga magresponde sa tion sang kun anuman nga mga insidente. Gintukod man sa BCPO ang disturbance management team nga mo maga-control sa mga nagasuporta sa taga-suporta sa mga kandidato sa tion sang canvassing. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, pamuno sa BCPO Operations Management Unit, may mga covered security nga i-deploy sa palibot sang syudad antes kaysa adlaw sa eleksyon bilang proactive measure. Duwa pa ni Liada, kontrolado sang headquarters ang deployment sa mga pulis sa kada polling centers nga maga-duty 24/7. Sa karon nagahulat na lamang ang BCPO sa pinal nga listahan sa mga pulis nga destino sa nagalain-lain nga mga task force. Wala sang politiko nga naghingyo sang police bodyguard pila ka adlaw na lang nabilin antes ang Mayo 9, 2022 nga eleksyon diri sa probinsya sang Negros Occidental. Suno kay Negros Occidental Police Provincial Office o Nokpo spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, posible nga matawhay ang politika sa probinsya. Dugang ni Donasco ang isa ka kandidato mahimo maka-apply sang police bodyguard sa Commission on Elections kag i-refer man gilayon sa national. Sa karon nagapabilin nga wala sang insidente sa probinsya nga may angot sa piniliay. Kinaanda na nga buluhaton sa Philippine Army ang pag-convoy sa mga na-deliver nga vote counting machine, ballot boxes, balota kay iban pa nga mga election paraphernalias. Suno kay 303rd Infantry Brigade Commander Inocencio Pasaporte, tanan nga banwa kag syudad, ginpaupdan sang Army ang pag-deliver para sa seguridad. Suno pa kay Pasaporte, matawhay ang pagbiyahe sa among nga mga kagamitan umpisa sang tialikdan nga adlaw. Samtang may deploy man nga mga katapos ng Philippine Army sa mga lugar sa diin masingki ang away sa politika.
May 5 kabago nga COVID-19 cases ang bugos nga Western Visayas kahapon nga adlaw Biyernes. Sa pinakahuli nga case bulletin sa DOH-6, may tagduha kabago nga COVID-19 cases ang Negros Occidental, Iloilo Province kag syudad sang Iloilo. Wala naman sang bago nga kaso ang Bacolod, Aklan, Antique, Capiz kag Guimaras. Nagdangat sa 1,054 ka mga tao ang ginpaidalom sa COVID-19 testing pero 5 lamang ang nagpositibo. Ang Region 6 may 11 ka bagong recoveries kag 11 ang bagong nga nagkalamatay. May 1,183 ka aktibo nga kaso naman sa COVID-19 sa bugos nga Western Visayas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:09. Anom ka presidential candidates nagkumpirma nga makigbahin sa Pilipinas Forum 2022. Samtang masobra sa 140,000 ka mga manunodlo mag-service sa eleksyon. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin may inalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataforma. Okay, good morning. Sige, may i-greet lang ko anay, pero remind ko anay karon nga i-greet ko ni karon on air ay. Happy birthday karon kay Alain Santiago. Alain Santiago. Yes, Sige, so okay, kuan ni siya ng
umagad ni so palangga gisa sang iya galikwan sang iyang ugangan Wow. nga si Ope si Ophelia Manaay palangga yung gigiling ugangan niya kay ang umagad niya kasi ginkuhan gid saya gin tamyaw. Tamyaw. Oo, so kay Alain Santiago, happy birthday. Sige. Sige. Dahil lang. Di na taga gina kay Kay ano bala kay Mami Emsa. Mami M. Sige. Good morning man kay November Zulu, Papa. Good morning sa imo. Tamyaw niya lang. Ang taga Grandville, kay Gary Alcantara, good morning. Kay Marieta Tumlos, okay, sige. Eden Sapanta Kasuyon, good morning. Dara sa may Cabancalan City, may aga sa inyo. Sir Rupert Galio, good morning man. Kag kay Ma'am Alma Alvarez, go watch sa Action Boy. Kag sa RG Boys, good morning. Kay Christine Menyes Villalobos, good morning sa imo. Kaya tamyaw niya man si Dennis. Atia Kimiriman, araman siya, good morning Atia. Kay Winnie Yuma, good morning man. Kay Rodora si Kuya, good morning. Kay Ray Flores Baryoga, mayong aga man sa imo. Elvira Hilogo, good morning. Kay, ari si Ma'am ko Action Boy, si Ma'am Maria Lubaton. Ay, ara siya. Good morning ko na to my beautiful daughter. Thank you, Mom. Dara siya later. Support naman siya sa iyo mga kids. Kada mo na siya bata. Ara na siya karon Sige. So, kita ay naman kamuto karon. Yes, of course. So, Sige, timprano pa pero may kabugto si Ma'am. Duga exercise siguro ay. correct. Erla Vega, good morning. Annalyn Villa Esterbut, good morning man. Johnny Templado, good morning. Watching from Magdugo. Cebu City. Sa Cebu na yan mo. Always ikaw ga-watch. Greet nyo lang si Abing Habonita. Yes. Katigablas ang Duril. Sige lang, okay lang na siya. Sino? Katigas ng Aksyon Duril. Durel. Very yugid siya. Durel. Na siyang Duril. Kaya sa subong daw nalipat na ko ang explanation mo sa akon nga paano mo nakuha ang ngalan mo. Nga. How Dorel got her name? Ano gano'n, isa akong tita. May tita ko nga Dorel. Pero double L siya. Amo na siya daw, hindi na siya daw inang kuan, aluminum. Ay, hindi. Pero may brand bala sa mga furniture nga Dorel. Mo gani. Mabongga bala. Ba? Mga high-end. Oo, ba? Sa America, nakita Tikaw ko. nga daw ko high-end mga dansi mo. Siyempre. Tama na ka Burberry. Kaya subo. Kana? Burberry. Anong Burberry man? Burberry, yun siya nga brand. Ay na? Pero ano lang siya. 25, 20. 20 Ah, 25 na. 25 ginayo. Hindi kayo. Ay, kalay. Sige, Sa makadlaw ka mo niya ako, nga pulo lang eh. Pulo lang, no? Sabi, Grabe no? sa una, bala si akong lola, basta masang buhay pa to siya. Magtinda na sa Karabalan. Kanto siya sa kayo kaya Action Boy. Ang bayo nga tagpulo, ayun niya pag nilima. Yan buwa yun man. Pero in fairness, bala itong mga vintage, ulihi ko naman na-realize na kamata home sa yung pangwa niya. Kaya sa nagagawa na Black Action Boy, mga bayo nagabalik. nga Abalo kang ang fashion, nagabalik man sa mo. Oo, nagbalik na mo na. Susti kay galing kay pangaboy na to sa ano bi. Dumduman ko sa una, nasa largo, gid bala. Sa una, kung maglargo ka sa una ng sipyong bla. Sipyong man. Hinablang gamay sa dalom ng Gamay ng skinny jeans. ang hinablang do ka straight ba lang skinny. daw badoy ka na sa una, kasi una palabalaba, pakuan mo palapad-lapad sa una mo. Palapad-lapad. Galing kang sa mga high school kung nadumduman ko Action Boy. Kung maglapad-lapad man largo mo, kaano naman simulan taon buki naman, baduy. Sa inyo na naya po sa Sa time amo na mo na. niya mga 1980s siguro. Kuan siya mo ng inya ang lapad kung ano kalapad daw mo ka na ka inya daw mo fashion kang Di fashion. sa damo ko muna nga mga largo ang lapad ang punta. Kita mo 'tong mga lapad ko punta ang largo. Pero kailan sa mga bahay sa mga laki blaya. Sa malalaki pag idya. Mga lalaki yan. Ay, kalay. Walag pa mga kuan na sunod largo na yan mga lagpad Galing na wala yan. ko kita sa mga lalaki nga galagpad largo. Tekay nadula naman siya sa fashion, nagbalik naman siya sa sipyong na naman. Yung na naman. Amo na siya nga gabalik-balik man lang Yung isa kung sino ang mga model-model na dablang mag-amuna mo naman ang sundon.
Ma'am Vanessa Mayo, morning dira sa imo sa Rochester, Minnesota. Yes. Kaya in regards lang kay Dr. Matt Mayo, no? Si Miss Lily King, may aga ha, morning dira sa Good imo. morning, ma'am, Miss Lily. Ara pa sa gyapon sa hotel. Sa El Fisher Hotel. Oh, way pa sa nakakuan, way pa sa Good, no? nagpauli gid ara lang siya sa Sarap hotel. siya kasi mana sa El Fisher, yeah? Gambal sa mga gani nga kung may time ko no makakuan to maka breakfast or maka kung may Sige. time kita. Ikaw bala breakfast ka to? Bra ko yan. Bra ka. Oh, ikaw bala after newscast? Pwede, kagid bala. May training karon sa Ay, kuan. gali, sayang. May training karon sa mga volunteers. May live action mo. Ay, yun ba? Pero ato siya sumong sa Boracay. Wow, Sana all. Enjoy sana all. action an. Yes, so Aksyon and Christopher. No Enjoy Lisa. your Honeymoon. first days of being couples. Yes. Couple. Ah. Kung sila bago kasal sa Aksyon an Daw bago kasi. Ba, hindi ba bago kasal man na? Gani kay kaptang daw bago. Ando ba? Hindi bago gid saya. Daw bago duda. Daw bago na. Perfect. Okay lang na siya dance. Mga ano naman si Dennis kung mga Ano naman ang iyad nga mga ganap? Dorel. Dorel. Grabe siya. Kaya na siya dance Morning man ta kay Trexie Iboseo, may aga dira sa imo. Yes. Kag dira man sa kay sa mga classmates da bala way ko gapon bala da action doors na kadayon bala sa misa bala ni Father Joel Roques. Kay kita mo ari ko di nga way ko di kahalin. Gani, sa bagay. Ari lang ko di hasta magudtugid. Udto ka nakahali. Standby na kita mga kaaksyon sa mga balita national. Kag sa aton mga ka-action. Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:22 sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nagkumpirmar ang anom ka mga presidential candidates nga mapasakop sa COMELEC-sponsored nga Pilipinas Forum 2022 umpisa sa Mayo 2 to 6 tuig 2022. Sa pinakauli nga datos, alin kay Commissioner George Garcia, magatambong sanday presidential candidates Ernesto Abella, Leody de Guzman, Norberto Gonzales, Faisal Mangundato, Jose Montemayor kag Manny Pacquiao. Apat naman ka vice presidential candidates sa magatambong sa forum, lakip na sanday Rizalito David, Manny Lopez, Tito Soto kag Carlos Serapio. Base sa forum guidelines, ang mga kandidato ang may tatlo ka option kung paano sila usisaon kaangay sa live kag in-person.
live kag via teleconference call kag taped as live o kung no editing. Ang COMELEC ang nagpartner man sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ginrekomendar ni COMELEC Commissioner Ray Bulay ang temporaryo o kontemporaryong makakas sa ilang pwesto sa ni Director James Jimenez kag Francis Abe kasunod sa kontrobersiya nga nagresulta sa wala madayon nga final presidential kag vice presidential debates. Si Jimenez kag Abe ang involvado sa media relations and exposure. Ang rekomendasyon ni Bulay ang para masiguro sa patas ng investigasyon sa wala madayon nga debate. Sa ginpagawa ang statement ginpahag ni Bulay nga mapadayon ang trabaho ni Jimenez kag Arabe sa Education kay Information Department ginarekomendar ang temporaryo nila nga replacement. Dugang pa ni Bulay para malikawan ang problema sa mga importante nga election operations. Ginarekomendar ni Sine nga padayonon ang iban pa nila nga trabaho sa idalom sa supervision sa ila committee heads. Masobra naman sa 640,000 ka mga personnel sa Department of Education ang magaserbisyo bilang poll worker sa Mayo 9 eleksyon. Sunog ang Election Task Force Head Attorney Marcelo Bragado Jr., 647,812 ka DepEd personnel ang magaserbi nga poll workers, 319,317 ang miyembro sa electoral boards, kag 200,627 ang EB support staff. Dunga pa ni Bragado, may 38,989 ka DepEd supervisor officials, samtang 87,162 ang DESO support staff, kag 1,717 ang DepEd members sang Board of Canvassers. Nagapakita sa datos nga may 106,439 ka mga clustered precincts kag 37,219 ka polling centers sa bulutuan sa Bilog Pungsod. Sunod kay Education Secretary Leonor Briones, maghatag ang central office ang mga nagkaigo nga bulig sa mga field offices kag eskulahan kung kinahanglanon. Malapit sa 60,000 ka mga pulis ang gindeploy sa bugos nga pungsod para sa Mayo 9 nga eleksyon. Suno kay Interior Undersecretary Jonathan Malaya, 16,820 ka mga pulis ang magaserbisyo sa eleksyon lakip na sa seguridad, threat assessment kag pagdulong sa election for Parnelia. May 41,965 naman ka mga police officers ang ginpahamtang sa 5,431 ka mga checkpoints nationwide. Suno kay Malaya, may mga policeman nga ginapahamtang sa election hotspots. Ginpahayag sa opisyal ang PNP kag COMELEC ang may contingency plan sa tion niya may mga tuyo nga magbulabog sa national kag lokal nga piniliay. Nagrekomendar ang Department of Interior and Local Government sang duha ka mga senior police officials bilang masunod nga Philippine National Police Chief. Si incumbent Philippine National Police Chief General Leonardo Carlos natalana nga magretiro sa Mayo 8. Sunod kay Interior Secretary Eduardo Año, ang rekomendasyon ang base sa seniority and competency. Sa karon ang ngalan sa duha ka pulis ang wala pa ginpagwa. Kag sa katapusan nga balita national, masobra numenta ang mga finalists sa Visayas kag Mindanao para sa 9th Globe Media Excellence Awards sa Conjimea. Nakabato ng Jimea sa masobra 500 ka mga entry sa Visayas kag Mindanao. Sa maging sumeter nga entry, 49 ang napilian nga finalists sa Visayas kag 43 naman sa Mindanao. Sunod kay Jimea o kung sunod sa Jimea, ang kompetisyon ang inisyal nga ginbuksan sa mga mayor nga syudad sa rehiyon pero gin-expand sa mas madamo nga lugar nga may mga finalists humalin sa Tacloban, Dipolog kag Bukidnon. Siyam ka mga awards ang ihatag sa Jimea para sa digital kag print, duha sa broadcast kag 3 ka special awards. Ang ini nga kompetisyon ang may tema nga padayon digital uplifting lives through digital technology. Subong nga tuig nga Jimea ginatagan sa importansya ang digital platforms sa pagpalabot sa importante nga balita kag impormasyon sa publiko. Ang screeners sa 9th Jimea ang ginalakipan sa mga respetado nga miyembro sa academe kag communication specialists. Samtang ang roster of judges ang ginalakipan sa digital marketing executives kag sustainability advocates and officers. Ang virtual awarding ceremony ang patigayonon sa Mayo 6. Sa kalapusan nga bayan sa aton balita national, sa tunga sang paandam sang Omicron subvariant nga BA 2.1.2, ginapalayag ni senatorial aspirant kag dagig pateros Representative Alan Peter Cayetano ang mga bagay nga pwede himuon kung liwat nga maka-eksperyensya sang COVID surge. Sunod kay Cayetano, kinahanglan magpatindog ang gobyerno sang multi-billion facility nga pwede kadtuan sa mga maapektuhan nga mga negosyo. Ginpahagman ni Cayetano nga dapat gamito na ang collateral
o kung ang gamiton nga kolateral ang pamatuod nga nagakita ang negosyo, isa ka tuig antes nagluntad ang pandemya. Ginhimo man nga halimbawa sang mamalita ang mga programa sa iban nga pungsod sa din ginabuligan sang gobyerno nga makabangon ang mga negosyo. Samtang ginduso man ni Cayetano nga kaginpahayag nga masarangan nga malampuwasan ang anuman nga variant sang COVID-19 basta nagapabilin lang nga nagasunod sa health protocols. So we need to put up a multi-billion facility na kung saan walang bayad ng 1 year grace period, no interest, no principal, 10 years to pay at mababa interest. At ang dapat nating gawin na collateral, yun lang proof na 1 year before the pandemic, kumikita yung negosyo mo. Tingin ko kung gagawin natin yan, hindi masosolve ang problema, pero mas kokonti ang mga ngailangan ng tulong. So makaka-focus tayo dun sa konti. Si Taguig Pateros Congressman Alan Peter Cayetano. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Happy birthday, liwat Aksyon Dorel. No? Tamyawon ko lang si Alain Santiago. Karon nga adlaw, nagasaulog siya kadlawan. Nalin sa iya mapinalanggaon nga umaga, nga ugangan. Happy birthday! Birthday, ano? Basta daw talagsa ka na nga ugangan niya, daw amugid dyan nagapanikasog tamyaw sa iya nga umagan mo, no? Siyempre, Happy birthday, Alan Santiago. Halin sa kay Ope, kay Ofelia Ope, Manaay, dira sa Florenceville, Barangay Happy birthday Panapol. na lang sa tanan niya may birthday. Actually. Correct. Kag Sir Baldomino sa likod PLDT. Good morning, kano. Standby kita mga aksyon sa action report, second portion of action Fred Salanga. Balik naman kita sa aton mga balita sa Action Balita Morning Edition. Ubod gapon sa inyo news team. Aksyon, Dorel, Cabat. Kag-action Boy Duran, mga kaaksyon ako na una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Aksyon Radio.